Balabagan sa US Navy ang mga barko nga nagalabay sa Strait of Hormuz. Ginanunsyo ini ni US President Donald Trump matapos napaslawan ang Iran kag ang Estados Unidos ng Amerika nga makalabot sang kasugtanan kadungan sang ilang nga dialogo sa Pakistan. Suno kay US President Trump magahulag gilayon ang ilang Navy agod himuon ang pagbalabag. Sa yaman nga post ginakusaran ni Trump ang Iran sang extortion sa mga barko nga nagalabay sa among strait. Ginsiling man ni Trump nga pangkuhaon sang Estados Unidos ang mga bomba nga ginaaligar gintanom sang Iran sa among nga mga alagyan sang barko. Nagsabat naman ang Iranian Revolutionary Guards nga kontrolado gihapon sang security forces ang ila pungsod ang Strait of Hormuz. Nagpaandaman ini nga matrap ang ilang nga kasumpong sa among nga area pananglitan may ara sang miskalkulasyon nga matabo. Nauna na nga ginanunsyo ni US Vice President J.D. Vance nga napaslawan ang US kag ang Iran nga makalabot sa kasugtanan kadungan sang ilang nga dialogo sa Pakistan. Bangod sini suno sa iya, nagbiya na ang negotiating team sa Pakistan nga wala sang pinal nga hinambalan. Ini ang maragtason kag ang pinakamataas nga level sang direct engagement kuntani sa tunga sang US kag Iran sa sulod sang pila na ka dekada. We've been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. We talked about all those issues, Jen, and we talked about a number of issues beyond that. And so certainly those things came up. But again, we just could not get to a situation where the Iranians were willing to accept our terms. I think that we were quite flexible. We were quite accommodating. The president told us, you need to come here in good faith and make your best effort to get a deal. We did that. And unfortunately, we weren't able to make any headway. Si US Vice President J.D. Vance.